Nagmando ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Region 6 nga mag-implementar sang preemptive evacuation sa tanan nga high-risk areas bangod sang ginalantaw nga mangin epekto sang Super Typhoon Uwan. Gin-address ang Memorandum Number 89 Series of 2025 sa tanan nga provincial, city kag municipal disaster risk reduction and management councils sa Western Visayas. Base sa order ni Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez nga amo ang chairman sang regional council, dapat nga i-activate man ang tanan nga emergency operations centers kag siguraduhon nga mayara sang maayo nga koordinasyon sa Regional DRRMC Operations Center. Dapat man suno kay Fernandez nga handa ang mga evacuation centers kag dapat nga may nakastock nga bastante nga pagkaon, tubig, bulong kag health supplies. Ginapahanumduman ang pagpagawa sa mga timely nga warning sa mga komunidad, ilabi na sa mga vulnerable nga mga grupo. Tuyo sini nga direktiba o kung tuyo sini nga direktiba nga mapagamay ang casualties kag damage nga mahimo ituga sang super typhoon. Base sa forecast sang State Weather Bureau, magasulod si Uwan sa Philippine Area of Responsibility karon sa gabi o kung buwas sa kaagahon kag magadalas ang pag-ulan kag makusog nga hangin sa madamo nga parte sang Pilipinas. Ginalaragway man nga malapad ang sakop sang bagyo nga magasakop halin Batanes tubtob Bohol kag makaapekto mangin sa areas nga malayo sa mata sang bagyo.